Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Senator Risa Hontiveros ang nagapangabay karon kay Senator Bato de la Rosa nga magsungka na lamang sa korte para sa iya. Wala natabo ang shooting sa Senado kung tani ginatubang sang senador ang iya sini nga kaso. Ginkondenar ni Senador Risa Hontiveros ang shooting incident nga natabo kagabi sa sulod sang Senate building. Ginakabig man sini nga new law ang natabo. Nagkapauli na sila kag iban pa nga mga empleyado sang senador kay natapos na ang sesyon sang matabo ang kinagamo sang kagabi. Ginahangkat man ni Hontiveros ang kaupod sini nga si Senator Bato de la Rosa nga magsungka na sa lokal nga otoridad agud mahatagan sa nagakaigo nga tikang ang tensyon nga nagakatabo sa karon sa Senado. Dugang pa niya, ang pagpamalabag sang Senate leadership sa pag-aresto kay de la Rosa ang ginatunaan sang komosyon. Ang gulpyada nga pag-ilis ng Senate leadership ang unexpected sulo sa senadora. Apesar sini, nagapati man siya nga posible may kaangtanan ini sa palaabuton nga impeachment trial sang Vice Presidente. Sinigid lamang nga hapon formal na nga ginbaton sa bago nga Senate President nga si Alan Cayetano ang articles of impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Wala pa sang schedule kung saan masugod ang impeachment trial. Dako nga pagpanghangkat sa Senado sa karon ang pagbalik sang integridad sini kag pagsalig sang publiko. Ginaduso sang minority ang baiid nga investigasyon sa natabo nga insidente sang kagabi. Si Hontiveros ang ari sa Bacolod City para sa 35th Visayas Area Business Conference nga ginpangunahan sa Philippine Chamber of Commerce and Industry. Impeachment para maging senator judges, dapat yun, dun kami magpatuloy at hindi na sa ganitong mga terribleng eksena. But since those are what are unfolded, now we have the duty to investigate and get to the bottom of these issues. Anong nangyari? Senator, with the change of leadership, how would you see the impeachment affair in the Senate? Well, sinabi ni bagong Senate President na dahil walang kinalaman yung coup sa impeachment, matutuloy yun. And I will hold him to that. Dahil anumang liderato, yung dati o yung ngayon, klarong-klaro ang tungkulin namin sa ilalim ng konstitusyon. Na forthwith, i-constitute namin ang sarili namin bilang impeachment court kung may maitransmit na impeachment complaint at gawin ang lahat ng hakbang para tumungo sa trial. So,